kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:59, Maing aga, siyudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas sa Malabutan sa aton sining pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa kalansang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, talos nga magpangalagad sa inyo. Kada Martes, ini sa Aksyon Brian Morden. Aksyon Hotline. Pahanomdom sa aton sa makotoran diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapabilin kita sa gihapon sa modified General Community Quarantine, mga kaksyon. Ang MGCQ sa probinsya sang Negros Occidental wala sang may ginbag-o matapos na ginpirmahan sadto ni Governor Jose Eugenio Lacson. Pero diri sa Bacolod may ara sa mga pagbag-o, mga kaksyon. May mga restrictions nga dapat naton pagasundon man agod ini sa ikaayo naton tanan-tanan. Ang pinaka-basic gyapon sundon ang health protocol. Kaangay sang pag-usar sang face mask, no? Sitsuliton tagi dinhi ang physical and social distancing plus ang proper iya nga hygiene, proper nga washing sa aton sini nga mga kamot. Amo man na pinaka-importante gid kay mamalay nga palayag sa aton sini nga mga medical experts sa grupo sang World Health Organization nga madula lang naton si COVID-19 kung wala na siya sang may matapikan. Anyways, last 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa aton sini nga pagpangalagad. Medyo masulosan na aw nga aga karon na sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Anyway, sa mga balita mag-aksyon diri sa lokal ti sa Bacolod, ang syudad sa Bacolod may nagdugang nga mga nagpositibo no sang kahapon nga adlaw, pero nagligad to may ara pagid sang apat iya nga taga Barangay Stefania nga nagdugang gid sa tag-isa-isa kada iya subdivision, 3 ka subdivisions ini. Kag isa ka purok dira makaksyon halong gid no kay do nagaduging ka nagadamo ang mga positive sining COVID-19 kag ginakabig na nga community transmission. Ang iban man nga mga barangay diri sa syudad sa Bacolod ti ara man may nagapositibo man no kinanglan gid magpulopanago anay ha sulito naton ini hindi anay sa gikagwa nga wala man lang sa importante ka delikado gid sa kay COVID-19. Ang syudad sa La Carlota, ang Don Salvador Benedicto Hospital, Memorial Hospital sa La Carlota iga saraman temporaryo. Matapos nga may isa ka doktor iya nga nagpositive nga nagbisita dito ka nag-opera ay kadelikado kay basin nagpanglaton kay may staff to siya nga istorya man. Ang clinic man dito sa Cadiz City makaksyon ginpasirad-an man for disinfection mga kaksyon. Sanitized. Diri sa Bacolod iya ang sangguniang panlalawigan, session hall kagang ila man sini mga opisina sa mga board members gin-lockdown man kahapon bangod may nagpositive man nga isa ka technical staff. Ang Teresita Halandoni Hospital sa Silay, balik nas normal ang sitwasyon. No? May mga admission na mga kaksyon, pwede na, pero tiya ba ng hambal naton bla mga kaksyon nga halong-halong lang sa gihapon di pagid sigurado. Ang iban nga balita diri sa lokal nakatutok kita no kay may mga OFWs kita diri sa Bacolod may moratorium nga ginpagwa sa sulod sang isa ka semana tani magkuanan kita anay no untat ang pag-abot sa mga OFWs para mahagan-hagan man ang aton sining facilities naton medyo nagadamo plus daan nga ang uwa ho daway bayad sa ila sining mga balayran sa mga hotel sa ginahigdaan ka ginatiniran for 14 days more than pa sa mga OFWs. Te mga tagiya sang hotel ginpapagwa ang iban dira
kay wake bayad pero ang muna bla no gapanukot man na kabay pa sa mga hotel na tondri insindihon tama na sitwasyon mabayad ng gobyerno. Pero dapat si gobyerno hikotaron gid nga magbayad man no kay base bla pawalaan tanli tapos na si COVID-19 may utang gobyerno to sa mga hotel bla. Dire sa Bacolod karon ng confirmed case mga kaaksyon nagdangat na sa 286. Naka-recover dire sa 69 ang active cases dire kay 210 no. 7 ang patay for Bacolod alone mga kaaksyon. Kagabi ang grupo sa mga negosyante dire iya sa syudad sa Bacolod nagpadala sang apelasyon no sa syudad sa Bacolod agod sa paghingyo nga kon pwede hindi lang pagliwaton ang curfew for all ages mga kaaksyon. Pero pakaludan ko na kay nakaset kita sang interview sa isa ka miyembro man sang negosyante diri sa Bacolod. Kay sa nasyonal mga kaaksyon no si Senador Francis Tolentino nagpalayag. Ginakontraya ang palayag sa iba ka mga senador nga kuno si Presidente Rodrigo Duterte wala gid sang plano nga ginhatag sa iya sining suna kung paano masolusyonan ining nasambit iyang COVID-19. Oo, so pakigbatuan diri ni Senador Francis Tolentino siya daw may ara man sa may gin-lay down gid si Duterte no kung COVID-19 solusyon ang paghahamalan. Siya gin-mention ito kaniyang build program para sa economy. Kag iban pa ko bagati gusto ni Tolentino paibalo ng publiko nga siya palayag nga si Duterte may ara sang mga plano kon COVID-19 ang paghahambalan kung paano inidulaon. Gindepensahan man ni Attorney Harry Roque ang presidential spokesperson si Presidente Rodrigo Duterte matapos naging palayag ni Duterte nga sagi kuno kareklamo ang mga frontliners. May mga frontliners abi nagreklamo nga kapoy na kami inang damo gyapon positive ano dapat himuon sa gobyerno ta ang iba nagatululog dalang gani sa salog. Tihambal ni Attorney Harry Roque dapat hindi gyapon paghangpon nga malain ato. Pero bisan sabat si Duterte sini mga reklamo sa mga frontliners naton. So kay Roque kabalo si Presidente Rodrigo Duterte maghangop sa sitwasyon. Dipensay lang at tornea, no? Para hindi ta maglala ang sitwasyon. Subong adlaw gali may magpagnubo ang presyo sa ngaton sa petrolyo. Ang gas 25 sentimos, ang diesel naman 30 sentimos kag 15 sentimos naman para sa kerosene. May man kinaga idog-idog ban siya no? May ara man sang paghihob lang nga makalingaw-lingaw man ang publiko labi na gid sa mga riders naton, mga drivers naton sa pagnubo-nubo amat-amat presyo sang gatong kay nagliga to daw timbuok lang at timbuok mo. Last 8:06 Action Radio Philippine Standard Time. Sige, diri sa aton mga kaaksyon nagligad ngadlaw ang executive order ni Mayor Bing Leonardia nalakip diri nga ang curfew halin sa las 10 sang gabi pakadto sa las 4 sang kaagahon the following day liwaton ini halin las 8 sang gabi tubtob las 4 sang aga. Pero ina mga kaaksyon subject pa sa pag-akto sang sangguniang panglungsod to. Aktuhan pa na, debatihan pa na. Now, wala na nagpaulihi pa ang mga negosyante sa syudad sa Bacolod, nagpadala na sila sang apelasyon kahapon nga adlaw sa mga public officials. Address ini sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran bilang chairman man sang Interagency Task Force. Na-address man ini kay Mayor Bing Leonardia ang aton sining punong ehekutibo. Ehekutibo diri sa syudad sa Bacolod. Kag na-address man sa pila ka mga public officials sa Bacolod nga may ara sang kahilabtanan sa pag-away sining si COVID-19. Ginaklaro ko na yung action hands nga gina-address sa mga official nga may ara sang kahilabtanan sa pag-away sang COVID-19
kay kadamo sa mga public officials nga daw wala labot sining COVID-19. Prangka ng history. Daw pilala na kabilog ni makitaan ta kaga baka-baka sining COVID-19. Ang iban gurog kipot-kipot lang. So amo na nga mga personalidad, ano? Kay nakita nila nga kon las 8 ang curfew, medyo alanganin gid sa mga negosyo. Tanan apektado, negosyo sa merkado, negosyo sa mga department stores, negosyo sa ilimnan, negosyo sa mga kapihan, tanan-tanan. Kaya kung maglas 8, syempre, kung may curfew, sino pang malibot? Sina kamahal, blamadakpan ka sa curfew action hands. Oh. So, nag-appeal sila gilayon, nag-ayo sila gilayon. We don't know kung anong pag-akto sini, pero klaro dira, wala pa rin nag-umpisa ang las 8 to las 4. Kay aktuhan pa ni sa sangguniang panglungsod sa syudad sa Bacolod. Pero i-check tabi kung ano pag iban nga kaundan sini, no? Ano pag iban nga kaundan sini sa ilang sini nga apelasyon sa mga grupo sa mga negosyante diri sa syudad sang Bacolod, mga kaksyon. Ano abi kay natalopangdan maybe guro sa aton sini nga mga opisyal sa Bacolod nga kung hasta alas 10 iya ang curfew mag-umpisa, may mga ilimnan abi kung kaisa nga daway naginman ga-observe pa sa mga inang social distancing. Ang iban wala man naga-observe sang hindi man gid pwede mag-mask guro, no? Kay tiara sa ilimnan gani mo, no? So distansya lang, bang iban ginagbayanay pa, ang iban maginistoryahanay do daway lang gid sa kabatsyag nga mo sini. Pero check na to nabi sa mga negosyante. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Officer, si Sir Carbon, ano? Sa aton sining linya, Siri Matina. Sir Frank Carbon, good morning. Oo. Brian to, may naga. Yes, sir. Salamat gyud sa time. Aga pa kita nagdisturbo sa imo. Nakabasa man kami sa inyo sining apelasyon regarding sining curfew for Bacolod. Yes. Cutting off, ha? Hello? Oh, gadula-dula ta ko no. Kama bati, ha? Kadalang gid. Balikan ka namon, sir. Sige, balikan ka namon, sir. Pasensya gid, sir, ha. Nagautod-utod ta tuod, no? Batiasan ako di batyagan ko di, ha? Agi ta sa piyak nga linya. Sige. Manawag taliwat ano kay Sir Frank Carbon sa MBCCI. Okay, dali gid lang. Action Radio Philippine Standard Time las 8:11 na. Sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon na balikan naton BC Chief Executive Officer sang MBCCI Sir Frank Carbon sa sini nga mga tinion. Anyways, ang flights gali sang aton sini nga mga eroplano kuan lang ha. Diri lang sa aton domestic flights lang may cancellation sa mga lugar nga ginpaidalom ang ECQ sila subong didto kag General Enhanced Community Quarantine kag naga-connect diri sa Bacolod. On the line again, Sir Frank Carbon. Good morning, sir. Oo. Brian, yes, go ahead, do. Okay na subong signal to, sir. Goods na. Sige. Okay, naga ikong imong kuan. Bisan ako batyagan ko medyo naga-utod-utod. Anyways, sir, may apelasyon kamo para sa aton sining public officials diri sa Bacolod regarding sining curfew for all ages. Anong pinaka-content gid sini, sir? Una-una, nabasa mo lang ganin namon sa social media nga daw may proposal si Mayor Bing nga ipalapado niyang aton nga curfew hours, no? From subong 10 o'clock daw luyag isugod 8 o'clock sang gabi to 4 o'clock. Now, umulan na nabalaan namon ha. Why kami kabalo kung anong rason, etc. Kay why man communication sa amon except in social media. Now, so on a purely economic or on business point of view, nagsulat kami appeal siya nga kung pwede instead of 8 hours, i-maintain na lang ang aton curfew which is 10. Anong rason? As I said, for a purely economic and business point of view is if kung papanaugong mo pag-set at 8 o'clock, practically all your night business hours wala na. Down good.
Why na siya? Kay normally, mag 8 o'clock ka, ang businesses by 6 o'clock, mount up na sila. Yes, correct na. Kay mang himos, maobla sales report, ma-regular, kay SAP dapat ang ilang empleyado will be out by 7 also. Tagahan Manila, at least 1 hour, na makapuli man or else ma-curfew ka man, dako pila ka ron, no? Yes, correct. Kay empleyado sa nga daw. So practically, ang night business naton madula. Kung madula ang night business ta, I'm not thinking gani of a restaurant, no? Nga night business. Kay very, very few malang na ang restaurants kung gabi. Yes, yes. Actually, ang ginalantaw na mundi ang mga grocery stores, supermarkets, no? Food stores, convenience stores. Kaya mo ni Slaya, ang ginakadtuan sang aton nga mga empleyado tapos opisina, kag mangumpra na lang dayon sa ilang groceries o food stores ang mga even sa market, no? Ingagaw na sa 5:30 to 6 kaya ara dang isda sa hapon, no? Ang kay para makaulayho na lang sila bla, hindi na magdoble pretty kung Sabado, Domingo magwa pagliwat mangumpra. So practically ini nga night business madula. Kung madula mong night business mo, most likely mabuhinan man ang imo revenue, di ba? Yes, kung sorte ng imo business hours, meaning dutay man bang chances ang imo nga binta. Pag dutay binta mo, chances are 2 things man buhaton mo. I-compensate mo na siya sa gasto mo. Yung business din ko, sa business point of view. Kung dutay binta, si dapat, buwan-buwan na naman gasto mo para may bilhin man si mo, may ginansya ka man. Ang buhaton niya na, either buhinan niya man ang working hours ng empleyado ya o mabuhin gid siya yung number of sang empleyado ya. So ang resulta, buhin sang empleyado, buhin employment. Which is subong nga daan bayan. Only half sang amon mga negosyo, especially the small and business, the micro and the small businesses, atunga sniway na nakabre, walan mo man da, tagto yes. Bala sa Lacson, ara da sila tanan, kagaraneta, labanan sira, why na, Brian? Ang nag-abrace na, ang demos na gid sina, nga na-hire nila balik, tunga lang, iban gani, 30% lang. May ara ko da, restaurant sa dalong sa building nga mon, iya waiter, restaurant siya, iya waiter 5. Di mo ano lang iya, kwan, padadlaw, isa lang nabili niya. So, isa sa kusinero, isa cashier, 3 na lang, isa ka waiter. Yung waiter, kay 5 waiter ya, para na lang makaobra ang tanan, siya to, sa 15 days, tag-3 lang kamuha, para at least ang 5, may 3 days pang dalaon sa 15 dias. Ginideyahan na lang, para may para na lang may dala, dutay, at least may nagbakal kada dutay nga sudanda, ano? Ano na tuloy dapat may kanon so okay na nanay kag lulaswa no so if you do that kasi madula na gid ang mga waiters ta no limit na gid kon adlaw na lang especially restaurant ang restaurant kita human siguro no while abot nga 50% lang ang mapasulod like social distancing ning kwan is gatanan gakinot man mo no. So, this is not even more of a wait. Kabalo ka mga restaurant. They have hardly hit gina sila. Kaya get-tried na siyang dukuan niyang restaurant sa Lobisita, mukha na everything. This is more on our food stores. Suwong, tanaw mong budget lang sa isawa mo, Brian. Mangkuta si mong wife. Kaya 90% sa iya budget is pagkaon. Yes. Ang ikaduwas na tubi. Pang kasabasiwa. Kaya katatlo, sineko. Mula na. Correct na. Huwag pa ng kabataan, ha? May lang ni gani kay kuno stay at home man kabataan no. Tadi from home man gambay pa way gasto no. Yes. Oo, so amo na so that's in a purely point of view. But yesterday kasuglanon ko kay Vice Mayor LC Linya namangkot ko what's really behind the 8 o'clock Linya Frank. Ang aton subong hospital halos puno na kuno. Meaning niya ang COVID wing, no? COVID patients, nga halos puno na ng allotted nga rooms. Ang aton nga mga eskwelahan, para sa daw aton nga quarantine facilities, halos puno naman, Frank. Siya, in short, he's implying nga daw ang pagsaka sang positive daw kadasig. So, siya, ining pag-shorten sang night business hours might help, no?
sang pag-contain, sang spread, sang baras. Tisling ko ba, if that's the reason, then we submit or we defer sa decision sang aton syudad. No, kay wananay, save lives before saving jobs, no? Ang saving jobs siya ba, na-recover ta na next year. For save lives siya, no more na. Cremate ka na, no? That's it. If that's really the reason, which though, possibly, amo man makita naman, Brian, Kasi namon, we submit to you, to the city, do what is best kay kami, way man kami ka-insindi sa health reasons, we don't have information, kamuya, you have your complete information, updated, can you have the experience for the last 5-6 months, no? Containing nga problema. Aha. So, amo tong last namon nga suglanon. Okay. Ang last Jess, kung tanit to last 4, Sir Frank, medyo nakabalik-balik na man bisan gamay pa tani ang nulo negosyo kag trabaho sa Bacolod, no? For almost 2 months kung nagbalik-balik ta sa 10 to 4. Correct. Medyo comfortable na kami sa tutani. In pagayo na kami, pwede muunta na nila 12 para madugangan pag 2 ka oras. Pero si Councilor Archie, Singya Frank, hindi lang alas 12, alas 11 lang anay. Okay. Before naggawa ni ang mga local transmission. In fact, may ara na siya ganing i-submit kuno nga iya nga committee report sa aton SP. Which supposed to be tani i-deliberate nila gurubuas daw every Wednesday na sila. So I don't know what will happen kay si Mayor saying i-review niya na we might start at 8 instead of 10 or 11. So, okay. Todo magduwa ka oras, todo last Jess na mag-start man tuod. Kung kay sagali na sunaran taman, Sir Frank, nga mabisan last Jess pang curfew, duway nagin man tao may galagaw-lagaw tag last 9, Sir Frank, ano? Daw nahadlock nagin man ang sila? Correct, yes. So, pero it's confidence building na no? Then if you start opening up little, people will say, everything under control na. So, it starts with your confidence nga the health problems are being contained, properly, kag, so, i-move. But, kung ipapanaog mo naman, mas siguro grabe kita. So, people will be manaog man niya confidence. So, hindi man siya magkuha and everything. Things like that, At the sourcing namon, let's balance it, no? Let's balance it. More on the favor, of course, ang health issues than the economic issues. So instead guro sang 8 to 4, Sir Frank guro, mas akon suggestion malang ni, I don't know how paano ka mag-entertain, mas mabakuron ta na lang guro nga ton nga mga task force guro magdibot-libot ka magpangsaway bisan tag 8 to 10 sang gabi nga mga oras ko may ara pagidman sang nagapasaway sa social distancing, Pwede man? Tama. In fact, ang amon nga appeal sa kay Mayor Bing at siya sa Mayor Gate. May dugang pa to nga kung himo niya lang alas 10, kami mismo nga mga businesses, we will strengthen also our health protocols, no? Yes. We might ang atmon nga mga empleyado butangan na ginamon nila lang daw effective na kuno nang daw may plastic ba? Face shield. Shield, no? Daw may pada. It's not only the mask, on everything. Tapos ling namon, kasi there's a need for our policemen to be on the heavy traffic na areas. Kailain ang panantaw kung ang saway, bantay is tiga uniform, Yes, sa mga barangay tanod lang daw na muna. May command gid sila May lain. Inang mga heavy lang areas sa downtown nga damo, markets, grocery stores, butika, inang heavy traffic lang po traffic lang mo tao. I see. I understand the buwas nila talakayon ining proposal nga 8 to 4 nga curfew. So maybe gurong inyo siring sulat kahapon kabay pa napadala na ini para buwas kag maapid dito sa ilang yes, na pa-receive namon to sa opisina ni Mayor, sa opisina ni Vice
mayor, Aha. kag sa mismo sa kay Councilor Archie Baribar, kay siya daw committee ni daw sa health siguro eh. Yes, Siya yeah. the hearing. Aha. Sige, ang imo bi Sir Frank nga apelasyon again aside from the sulat sa aton sini nga mga city official kag sa publiko nga daw sila gining concern sa sining 8 to 4 kung taning nga curfew naton. Kita tanan, ha. Ang appeal naman something like this. As I said, ang amon letter appeal based purely on economic or business point of view kaya we don't have complete information on the health issues. But we will submit sa kay mayor o kung sa atong syudad sa if it's the concern really is on health issues. So if the mayor or our city official saying we will have to do this to contain in a way as pan the word ni Vice Mayor niya Frank 2 weeks malang we just have to contain lang anay ining daw dasig kuno nga pagsaka. So as I said masubmit kami, we will defer to our city officials and we will appeal sa amon ng mga members, even sa general public. Oh, may nakita ko da gani sa Facebook. Oh, let's have our own ECQ. Kita na lang voluntarily may ECQ. Yes, mga tao na lang mismo. Kami na lang ECQ really to contain. That's very good, no? Yes. Everybody now is getting concerned sining aton virus na everything. Pwede gid So, gapil kami nga sa amon members, especially sa members, nga gamiton gini ang subong may mga plastic na, no? Kung gadil ka directly sa tao, may face shield, may alcohol, everything, no? Oo, and everything. So, please practice to the letter gid ang ginakuan nga health protocol. So, kag mismo man sa Pumuloyo, if you don't have to go, please don't go out. Don't go out na lang. Yes. Amo na dapat. Sige. Sir Frank, salamat sa mga time. Kabay pa nga mangin fruitful was ang discussion sang konseho sa Bacolod kag matulupangdan ang inyo sining apelasyon. Good morning, Sir Frank. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Sige, Brian. Thank you. You take care, ha? Yes, sir. Thank Salamat. you. You also, sir. Thank you, sir. Action Hotline. Las 8:25 Action Radio Philippine Standard Time, ano? So may negosyo ang concern gid man ang pinaka-point sa ida sining apelasyon and maglas 10 to plus 4 tod sang kagahon inang tuwag naton blang las 9, las 8:30 duway na gid man masyado tao gid man. Action Hotline. Ang sa feeling ko natalaw pangdan sa mga opisyal ta sang gobyerno sa Bacolod ini mga ilimnan gyapon. Kaya ang tinuparay sa isa kalamisa, balay nagaginutok gyapon mo, no? Daw sila ni ang gatod gid. Kaya ang tagiya sa mga ilimnan, daw gid dyan nagapractice ining distansya. Action Hotline. Te, kon ilinom hubog na, kung kaisa, tiway naman na yung distansya, kay mga nagbayanay pa, kung isa gani, dapitay lang puli, kaya magkalaungan na sa kahulugmon. Action Hotline. Oh, disgrasya gid sang dulo distansya nga ini. Ang iban nga concern like mga merkado subong may ara gid man pero mag-amo na oras las 8, las 7 daw linong na gid man gani katama. Me myself adlock na koy magwa matyagan ko sa COVID-19 subong daw inablang daw zombie black. Do tamaran kay magwa sa bisan sa gate sang balay mo, gwa sa pertahan mo kay basi ara da si kagaw, hindi umakitaan. Amo na dapat pinsaro naton. Kay ti ari na ta sa realidad nga amo sini. Kung gusto nyo magbalik tas normal nga bisan bilog nga gabi sagi kita ya kaligid-ligid sa dalan kalakat da magtino kita anay for a while. Amo na nang aton sundon anay no magtino kita subong kay matapos na ning COVID-19 labi na gid nga may vaccine abi sa pila ka adlaw. Ati mas okay pagid kay ti mabulong kamo iya kung may vaccine na bato kay COVID-19. Pero way man tinaga ka encourage sa inyo nga magpinagusto kita kung may vaccine na kay hindi man na nga libre gid. Kung si Presidente Rodrigo Duterte librehon niya kuno sa mapigado kung ara na kay prioridad ang Pilipinas iya kung magwa ng vaccine sa dason nga mga binulan kung ara na gid man. Sa 200 ka mga interest mga kaksyon sining nasambit iya nga vaccine 3 gid ya action hands ang alin sa China nga naapid sa 5 nga do finalist gid 3 ila di kon maggunawa ning 3 bisan isa lang da mang provide sila kada pungsod ang iban doon di baton to. Action Hotline. Nadlook. Las 8:28.
Short Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning lang kay Hashim Hafar Utay. All thanks to you, ma'am. I just made my withdrawal of... Ay, negosyo niya. Sorry. Si Manjo Arniho nag-monitor si Matinion. And si Ma'am Esmeralda Dolido Arakman. Madam Ems, good morning. Sheila Alagos, Valencia Kenneth, salamat kid. Lito Dayap, Vince Nolivaj. Good morning, Action Brian Mayotani. Update mga bago nga cases sa Barangay Estefania. Salamat, gid, stay safe. Sige, i-try ta na malambot karon, no? Si Rosine Borla Upaw, morning babe, I'm watching, no? Morning babe, I'm watching from Taguig City, God bless Bacolod City, Negros Occidental. Salamat babe. Okay, sige. Si Maki Arigin MMC, no? Good morning from MMC 3, Sangbanga, DA Kabankalan. Alex Fuentes Araman, Eleanor Haya. Good morning, Action. Stay safe. Kamuda. Labi na gid sa family ko na sa Barangay Mansiningan. Rofi Libran. Good morning, Action Bry. Plus, may God bless you. Ikaw manda, na? Philip Laurente. Good morning, Action Bry. Monitor diri Barangay Minuyan. Greet ko lang Barangay Mansilingan, Rudy Agsam Katedral. Salamat. Robert Yasay. Good morning, Action Brian. Watching kami subong sa Isyo Kawayan. Eliseo Cataluna. Arakman. Good morning. Sandrache Orquiales. Good morning, Action Radio. La Granja. Stay safe as. Sige. Jose Mongcal Torilla. Kathy Aluhado Ocampo. Dugay nagwa ang result. Amo nagyapon. Tani da sigo nila para hindi magdugay. Amo gapuno ang hotel. Paul Spat III. Arakman. Elizabeth Malakagamala, ma'am. Greet lang ko no Bishop Jerry Alminaza. His birthday today. Happy birthday kay Bishop da. Si Jose Hierson Lapineg Junio, naga-monitor man. Marilot Ravilla Catinoy, Araman si Tomas Broniola. Good morning, Action Bry, monitor Regent Pearl Alihes. Si Jink Ericilia Huligen, happy birthday sa tanan nga my birthday today. Nan, husto. Nidi Jamla, ti kay Likorban man, ano pa action nila? Ayoon nila rather. Jink Ericilia, okay, nabasa ko na. Dina Delicious. Good morning, Action Radio. Base may update talihog sa kay DSSD Hentero. Base remaining affected 15K plus sa mga SAP beneficiaries. Sir, kung nag-close man ang mga ahensya sa gobyerno, kasubong sa LTO, OSCA, GSO, kag ano pa dira, ang mga pumuruyo, gakadto tungod may transaction, kag may bayaran sa mga talatapan nga na ginahambal ko. Apang kontemporaryo suspend DSSD, DSWD kag may mga pumuruyo nga nagahulat makakuha SAP halin sa ila talatapan tungod ayuda na para mga SAP qualified beneficiaries. Amo na the qualified kami SAP tungod kinanglan sa pinakakinahanglan man tani namon. Actually naka-line sa subong sa aton interview, ginatry ko pang malambot siya. Jocelyn Libo on Dispoho, salamat man. Jocelyn Libo on Dispoho, salamat. Eliseo Cataluna. Sige, takurong Sultan ko darat. Balikan kong iban karon las 8:31. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge agud mangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agud mangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Philippine Standard Time, las 8:45. This time check. Hotline. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad. Good morning lang kay Madam Jocelyn Arecivita Olak. Naga-monitor sa ni Matinion. Haraman si Obi Juan Camute. Action Bray, good morning. Maayo man tani, selective lang ang curfew base sa service nga gina-offer. Obviously, ilimnan ang kapihan dira tani ang regulation sa curfew just saying. Tsakto ng imo. Dapat pili on lang, ano? Buwas diskusyonan na nila. Na? Si Rene Bagyo Gargar, good morning Action Radio Bacolod from Metro Manila. Salamat dira. Ireneo Siriaco. Good morning Action Brian. Sa amon lang pabor gid ko nga ma-start ang curfew for all ages las 8 agod temprano malibawan ang pagtipon malikawan guro ini, no? Sa mga tao labi na gid ka nag-inom. Ano ang importante, tao o kon kwarta. Sa mga negosyante nga hindi gusto kay syempre, hindi na ako dapit man. Before 8 p.m. close na sila. Sa amon, mga dalok sa kwarta. Di man grua. Kay part sa aton sining economy, kag pag-uswag sang aton sining lugar, ang negosyo man mo, na? Agod makabugtaw sa kadalok sa kwarta kabay pamako hindi man pasensya intindihan to ka intindihan ko gidang imo sa ning emosyon na madudla sa kadlok partahon India sila ba tilaw kon ano ka importansya nga kabuhi ka sige sige iban karon balikan ko sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-action. Online sa hotline. Sa aton nga linyang pinuno sang DSSD, ano, si Madam Pasitatero. Ma'am, good morning. Morning, Action Brian. Morning sa tanan. Salamat gid ma'am, ano. Sa nagligad to do pila ka days nga medyo naglinong ang DSSD para sa tagtaganay sining lift out, ano, sang SAP. But I understand daw buwas mag-umpisa na liwat, ma'am. Anong status subong sini? Oo, no. So may mga ara kita nga schedule, sir. Action Brian, no. Kung sino ang magakuha buwas, sino sa dason nga adlaw, and the next day. Kaya nga nga schedule for left out, halin siya sa August 5 asa sa August 9. So may ara kita nga mga schedule for each barangay kung saan sila, no. So we will give that schedule karon after sa meeting namon with all the punong barangay. Okay, so way pa check gali ko din nga baga barangay ini, ma'am. Unahon or paso. Oo. So sinong barangay nga para sa buwas, sino para sa dason naman nga adlaw, sa dason nga adlaw. Kag may mga specific ni siya nga
nga outlet branch, no? Let's say, for example, sa Alangila na maumpisa buwas, so kung may 336 sila numbered of left out, duwa ni sila kaadlaw. Kay tani supposed to be tag 150 ang pwede ma-accommodate sa isa ka branch, no, per day. Pero tilang taon namon buwas ang running kung pilagid ang masarangan sa aton ng mga outlet for the every hour. Sa Bilog nga Bacolod, pila ganito mag-iga-distribute yung liwat gani? Sa Bilog nga Bacolod, may about 15,049 kitang left out na. Damo pa, oo. Damo pa siya, no? So, pila ganing batunon ni nila, ma'am, sa mga way nakabaton before, hasta buwas? So, ang ilang left out, ang batunon nila is 12,000 gidya, no? Good for 2 tranches, no? First tranche and second tranche. Maganda yung mabato nila. Ba, 12,000, ano? Tumataging tinga 12,000. Pero may iban, Action Bri, may iban kitang barangay na kadwa ka beses magkuha, no? Kay, let's say, ang ilang first tranche dito nagtupa sa Western Union, sa USSC. Pero pag abot ng ilang second tranche, dito natupa sa Emluelier, for example lang. So, kaduwagin sila makuha. Okay. Anong manners ng distribution? So, ganun, ma'am, Diwat? So, ang manners ng distribution, parehas man lang nga nag-claim ikaw sa padala. Okay. No, you go to the outlet kung diin ang imungalan na tupa. And then, kung specify namon kung what time para hindi magdinaguso. And then, they will bring their stock form, beneficiary hawid nila, and photocopies ang ilang ID. Ng valid ID nila photocopy. Kung sala ang spelling nila sa payroll, dapat may certification sila nga pagadalon to certify nga that person and the one claiming it is one and the same. Ayun. So, ang mapirma sini ako kag ang DSWD nga team leader, si MAT leader. No? So, amo nang dapat nila pagadalon kung sila na mag-claim sang ilang mga kuloaon. Last kung ato na sila sa outlet or outlet branch, kinanglan mapila man sila kag mag-fill up sang form just like bala kung mag-claim ikaw sang padala. Ibla may gina-fill upan ikaw nga form. Amo man na ang i-fill upan nila. So, I suggest sa mga hindi gawa kabalo magsulat na they can bring somebody to write in behalf of them, especially mga tigulang naton na may somebody nga magbulig nga magsulat or hindi gani may mga barangay workers kita nga i-assign kung sino ang payout barangay, may i-assign sila nga magbulig sa aton nga mga pumuluyo na magakuha sang ilang kwarta. Okay, amo na dapat. Ma'am, ano may nag-request ka mo sa kapolisan sa mga branch nga ini sa mga centers para at least ma-address na naman at base magdinaguso na naman balahaw? Okay, oo. Kay after sa meeting namon karon, we will be inviting our PNP, DILG, punong barangay, and the DSWD to join in our virtual meeting. Kung pwede, kung maka-available si Vice, we can also invite our IATF. Okay daw, identified nyo naman yung mga centers nga dito sila dapat makuha, no? Plus, we will also invite the in charge of the Star Pay, si Sir Carlo, to also be with us during the virtual meeting para basi may mga pamangkot ang aton mga punong barangay so can directly ask questions sa aton resource person. O ginang pinakamayo. Ma'am, damo abisa nga pinamangkot. Ano ginang pinaka-rason kung nga medyo na delayed ini for almost isa man lang kasimana, masobra? Siyempre, ang rason sa to nga wala si may ma-facilitate because ang aton nga mga social workers kag ang mga DSWD staff were exposed to positive patients during the payout naton, di ba? Damo ang mga barangays naton na may mga positive cases and wala kita sa kabalo sa to nga na-expose ang aton nga mga workers. Only
Sunday nagabot ang result, no? So pagka Monday, we discuss it with the group na it would be better for us to submit ourselves for swab test para mabalaan kung safe pa kita o kung wala kita may ginabatsyag, no? There are cases balang wala kita may ginabatsyag pero asymptomatic ta, no? So it would be better sa amon to nga pag-inistoryanay na we will submit first ourselves para nga maka-go on naman kami kung if ever na negative man ang mga results. So, mayara kita nga mga negative, puro mga negative results. Mayara pa man wala pa nag-abot. Pero still, they are not allowed to, to mingle, kay wala pa matapos ang 14 days. No? Yes. So, we requested nilang other municipalities have already finished, no? Nakatapos na sang ilang payout to help Bacolod City. That's why ma-augment ang iba ng mga banwa na mga taga-DSWD to augment during the payout. Bati ka mayo gid, at least matapos na nila kay kinahanglanon man nila kag salamat gid sa imo dra nga effort, Ma'am Tero, ano? So ang imo na lang panugyan, Ma'am, sa mga utod naton nga magakuha umpisa buwas nga adlaw ang pag-observe na naman nilwat nila, no? Para at least matapos ni hilway kita sa COVID-19. Yes, mugid na ang aton nga main nga goal no nga even though nagag-renewal kita pero at least we are safe, no? So to help each other dapat we also observe the health protocol naton. Kinahanglan may available ka mga alcohol on hand, naka-face mask, observe social distancing. These are the basics na mga hilimuon naton para malikaw kita sa COVID, no? So we will help each other, you will help us, we will help you. No? So parang at the end of the day, pagtapos isang aton nga tinutuyo, makasiling kita nga thank you Lord nga ginprotektahan niya kita. But of course, it has to start with us, di ba? Yes. Anong tala nakaroon ka pangamuyo kung kita mismo wala man nagahalong sa aton nga kaugalingon. So for those balang nagadali lang sa tusang una nga mahatag, no, they're so demanding, no, nga mahatag dayon, pero God is good gid siya nga ginpapaw at least, no, naka-recharge ang mga taga DSWD for the past 4 months nga busy gid kami, no, and for 1 week tingaan kami sa Ginoo to recharge kung sa mga battery pa naka-recharge and to go on again to go on again with our task to help these people. And ang inyo lang gid nga pag-insindi ang amon nga pangayoan, no? Kabay pa nga insindihon nyo man ang mga taga-DSWD, taga-DSSD, no? Nga we are all doing these things because of you. No? Nagpulaw bugtaw kami sinisang una, sang first chance naton para mapasulod ang mga ngalan ninyo. Nag-delay lang gid kagamay, uyayawon nyo na kami. So, ang amon lang gid napangabay sa inyo, insindihan nyo man kami. Sao lang man kita nga kinanglan man siguro sa paggamay lang gid nga pag time out anay kumbaga sa basketball time out anay, no? So and it's also good nga na-postpone na to last week because ang nag-abot nato nga kwarta last week is only first chance for left out. So kung nadayon to 6,000 lang to nakuha nila. But now kay nag-proceed kita subong kay nag-abot na ng kwarta sang second chance naton for left out. So, ang mabaton gid nila subong niya is 12,000 each gid siya. At least isa ka padulong sa center mismo para hindi na magbalik-balik pag distancing yapon. And other details sining mga close details sining i-discuss ni namon sa amon mga punong barangays karon and they will be the ones na lang to inform our beneficiaries. Sige. With that, ma'am, salamat ko sa time pero I don't know kung sabtan mo ning gamay ko nga pamangkot sa imo. Kabaton Canada sang reklamo kontra sa imo halin sa barangay 11. Ula pagid kuya kabaton sang the official gid nga letter, no? Pero amo na yan ang ako lang nga masiling nga may proseso manday kita sa pag-identify sa aton mga beneficiaries. So on the part of the DSSD kati kami ang nagarepresentar sa DSSD, I think may mga proseso kita nga gina-observe, no? Kung may mga gamay man gid nga hitches nga
sa suno sa ginareklamo, Aha. siguro ibalik ni naton sa pag-identify sa barangay. Aha, sige. With that, ma'am, salamat din sa mga time. Good morning. Mabuhay ka, ma'am. Thank you, Ged, Sir Thank you, ma'am. Brian. Yes, ma'am. Action Hotline. Las 8:59, mga kaksyon. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning! Liwat sa aton pagid mga kauturan. Gusto tani basahon isa-isa niya, no? Sa kay Piper Persley, Action Bry, okay na kon sa ila ano nang klami man. Okay. Sa ila sila may mga maids sa ila balay. May suguon sila mangumpra pag-abot sa balay, pungko na lang kag makaon kag may kwarta na sila. Kita ya ultimo no work no pay. Nagmay salakyan na sila, hindi sila ya pagdakpon kita ya ordinaryo nga dakop dayon kon sa akon okay na ang 10 to 4 nga limitahan lang ang liquor. Sige, salamat. Si Tribor Inoy siya Onalitsa purte nga apelyido. Good AM, Action Brian, concern lang kulang subong sa aton mga motorista ba na. Damo man gyapon sa mga pasaway pila na kaadlaw nga nakitaan kugid diri sa intersection sang BS Aquino Drive sa Burgos atubang sang tensyon dira hulat ang manog angkas kay wala sang barrier tapos ang manog angkas wala face mask kag wala helmet ti perte ka unfairman na sa amon nga cooperate sa protocol sa syudad kag bakal barrier tani may bantay dira nga traffic enforcer nga badakop man ang wala ga sunod kag tama ka unfair sa iban nga mga nagbakal sunod sa city ordinance. Hindi ni siya city ordinance, health protocol. Thank you sa imo sa nga concern. Ipalabot na ni kay iban to da mga tunto mo. Manaog na sila kung may bantay tapos malakat, masakay, tapos punta naman sa liwat. Amo ni dapat ang tunan sa mga officers nato, no? Bia Jonathan, mayong aga Action Bry, amo man sa tanan-tanan nga anchorman sa Action Radio Bacolod. Daghang salamat. Heaven. Piper Persley, ang mga tig-aulo tagaan sang penalidad nga dako multa kag pasilhigon sa dalan market para mahuya sila. Si Chris Vilmat Reyes, good morning Action Bry, mati kami di sa Barangay Estefania. Salamat gid ra sa inyo ha. Vanessa M. Mayo Araman, good morning sir, watching from Minnesota. Keep safe, Bacolod, and God bless. Wow, kumusta da? Romina Acevedo Mimbila, good morning, Action Bry, watching from Barangay Vista Alegre. Wilma Perez Alcala Araman, Joel Aligato Himenea, good morning, Action Bry, watching from Cityville, Estefania, Bacolod. Salamat dira sa inyo. Aileen Mijares, good morning, Action Brian, watching here sa Woodside. Winnet Karaig, no? Morning, Bry, stay safe and God bless. Nori Rimitre, good morning, Action Brian. Watching kami live sa imo from Kabugwason, Mansilingan. Araman si Iman Numat. Good morning. I just want to say hi to Punky Miguel and Evelyn Mallorca of DSB. God bless. Ay, good morning. Punky Miguel. Sige. Emilina Orbita. Salamat sa pag-monitor. Richel Aguarenze. Good morning, Action Brian. Greet ko lang family Aguarenze. Manaay Bailon Montañez Morales, watching from via Bluetooth speaker. Imagine mo. Si Aileen Mijares, good morning, Action Brian. Kag happy birthday kay Hope Mijares sa Isyo, Kawayan. Salamat. Michelle Dorio Mijares Luyaw, Araman sa Bangga, Tutong Felisa. Salamat gid. July Derla Celestial Honco, Texmana. Good morning, Action Radio. Aslang ko tani, party sa returning resident. Kung ano man naman ang bag-o nga protocol kag sa syudad sa Bacolod. Be safe everyone. God bless, more power sa inyo programa. Sige. Medyo okay na ko. Sige, balik ko karon dugay-dugaya mga ka-action.
kadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Action Radio, Philippine Standard Time, las 9:10 na kita. Action Hotline. Maing aga lang naga-monitor si Matineon si Heartio Flor de Liza, araman si Sir Raymond Alarcon Sagal Jr. Mga ka-action. Action Hotline. Edwin Pineda nakatutok man, Maria Mahilom Tihok, salamat gid sa pag-monitor. Merly Gonzaga Araman, pabor siya ako sa curfew. Sige, salamat. Toto Tatan, good day, Maxon Brian, ask lang ko palihog, paano kami makabalo sa tracking number kung makuha sa ML? May meeting sila karon, pahibalon ka muna sa inyo siling nga mga kapitanes. Ano? Jin Oisy, sir, good morning, Action Bri. Monitor lang kami always. Ano? Sige, dali lang check ko lang patrol. Kay kanamo sa nag-chat diri, damo kayapon kuno nagalakats dalan nga ang mga face mask araya sa sagang. Action Hotline. Ay nano nga sitwasyon niya man. Ang iban kuno wala gid, labi na gid sa mga nagapulo pang hakwat. Blag na giti hapo mo na tuod no kun may face mask Action Ilray nga nagapanghakwat ka no. Siyempre ka hangos-hangos ka na mo ipos nga mo na karon kag malipong ka na kunik ang ginawa da. Action Hotline. Pero dali lang check na ton patrol kung may ara pagid man. We have Action Eden sa patrol. Action okay, sige. 9:11 Action Radio, Philippine Standard Time, no? Ari si Action Eden. Action Eden, good morning. Dali lang. Action Eden. Yes, good morning, Action Bri, no? May ara pa man, Action Bri, may mga nakita pa man kita nga may ara man ang ilang face mask sa sagang, pero kung makakita gani nga may patrol sang police Action Bri, ginapasaka Manila, pero especially di bala mga tricycle driver, nga ta nakita kay Action Bri nga ti nagabiyahe, although nga ti delikado. May tricycad pa subong kasi do e-bike na gid man lang subong, no? E-bike. May mga tricycad pag di Action, di padjak pag di bala Action. Tikon magpadjak Action Eden do hapo guro na no amo na nga ginapagwa nilang ilong kag baba nila, no? Most probably amo na Action Bri, pero ti malabyan nga sa atong kapulisan para kay ina na nakalabay di ang patrol car sa police station number 1 diri sa Dalom to di bala. Ti ginsaway especially mga kabataan kay dugang pagidaan hindi dapat magwa ang kabataan, wala pagid sila nagasuksok sang face mask. Sus, kundi naman ginikanan sila man baw. Pero ang punto man Action Bri sang iban kun nga ang ining balang mga badyaw Action Bri napabayan lang magani sa higad sang dalan, nagatiniil pa, wala pa social distancing kagang iban sa ila Action Bri actually may face mask. Pero ang kalabanan sa ila wala gid kag mga kabataan pa. Siyang ginapalambot man sa aton kisa nga concern bala kay tinagasaka sila sa di pasahero nga salakyan Action Bri. Regarding bala sa I'm sorry Action Eden, regarding bala sa badyaw, nakulbaan gid Action Hands mo Action Eden mo. Basi pa lang may isa da bala nga maka-COVID sila palayo lang gid na way tagi na pangayo. Isa na sila ka community da sa may likod sa reclamation, no? Gatinupad-tupad na sila basi magkalaigo. And tell you frankly, ang ilang sini nga mga personal hygiene sini alang-alang ikumpara sa aton kag sa mga utod. Grabe nga paninlo ka COVID pag balatian pa mo. So sila makita mo naman sa ilang sini nga personalidad, bayo nila, kamot nila, tsura nila. Guro si Saksimana may lang nagro isa duwa makapaligo or may ragan iban gaway nagiligo-ligo. So amo ni nakulbaan ko basi kibot lang ta bala Action Eden adong paglantaw mo. Yes, Action Bri, kay amo nang ngambal nga isang iban nga magsaka bala sa jeep, especially magpundo ang jeep, diba masaka na sila. Manguhit pa na Action Bri, kay mga tag na sila na bala subong nga envelope, pwede envelope na sila subong mo. Yes, tiya mo nang hindi uman kisa mabasol balang iban nga ang iban man mahambal nga do ka okay, matuyas ang reaksyon niya sa mga
badyaw nga gintabog gigid nga tawo malanga sila. You understand naman action bray ang concern man sang iban nga nagahalong man sila kay aware man sila nga ti sininiya ang iban nga naghambal nga ti wala na siguro kay immune na sila. No. Mo isang ulo immune sa balatian action edit mo. Ay sus ko. Kay ti ang amo na action bray kay kisabala kung tamaan ka halo amo ako I mean ko sin o pang gahalong kis action bray amo pa na iya ang malagpatan kis habala kag malapnan pero ti sila ni kung manotice mo action bray it's reality check mo kumbaga damo man sang mga ara lang bala mga ka-aksyon naton mga kauturan naton ara sa higad action bray sa dalan dira lang naga-star kagang damo kita action bray sa mga mga homeless kung baga naton nga mga ka-aksyon lang ara lang sa higad sa dalan nga ti amo man ang dapat nga tutukan action bray no kay ti ara lang sila exposed gid sila katama kag wala man sila sang necessary action bray nga mga kinahanglan like for example na mga face mask bala ti wala sila mabalang iban wala sila gani ibakal sang pagkaon mabakal pa sila sang face mask nga ti damo na naganegosyo subong I believe tag 25 pesos ang pinakabarato sina sang cloth mask action na bray kay ti ang surgical mask 20 naman sa una tag 5 lang na kapisos pero ti amo na subong action na bray kumo kay na aware naman sila nga mayara sang task force disiplina diri sa syudad sang Bacolod tinahadlok man sila nga magbayad sang tag pila ka pesos action bray so gina-prefer na lang nila nga magbakal sang tag 25 pesos nga cloth or surgical mask para hindi lang sila kabayad sa penalidad. So kabay pa nga ton sa nga reporting this morning maka-inform ini sa task force sa disiplina kung paano nila i-address ini mga utod ta nga mga badyaw kag iba naton diri nga do taga diri man sa Bacolod iti medyo nagapabilin nga sa lawayon ini sila action eden sining health protocol. Kag dalong ko na lang gini action bray no kay kaina aga pa kita naglibot-libot man angot ni bala sa barrier. Ti kagina ya aga pa action bray damo man sa nagaangkasanay sa gihapon nga wala sa gihapon sang barriers. Ti iban guro nagasalig pa kay temprano pa basi wala pa man sang mga awtoridad sa dalanon nga magdakop sa ila kag magasaway. Ti aga pa nagalinumpat na sila action bray sa ila tagsa nila man nga ka mga balay pero may ara man kita nakita kaina nga nagaangkasanay action bray pero ang ginhimo nga barrier is karton. Ti sige na lang. Kung ako yung manog dakop, sige na lang. Importante nga may ara kada kang matabunan ang laway sang driver mo. Galing kay ti kabalo naman kita action bray nga may pagsulundan or may design gid bala nga ginaprobahan ang IATF nga ti dapat sundon. Pero ti actually nagpamangkot-mangkot taga ni action bray na dili sa palibot man sa syudad. Kun diin di bala mabaklan sang barriers kay ti mangusisa tay kung tagpila o kung anong kabudlayan man action bray no. Sa iba naton nga mga ka-action nga nagaangkasanay action bray as mode of transportation man pakadto pa kare sa ila sininaobrahan kag kung diin man sila magkadto. Ako do nabudlayan ko magulo indoor so nga may amo niyo may kilala ko kay base maghambal ba pilang imo da budlay katama action eden. Base gali action bray hindi pa kwan hindi pa approve. Actually may ari ko di amigo nga gin-present sa akon gin-send action hands ang litrato magad-magan pro plastic saya nga daw ginhimo nga backpack action hands action eden. Pero hindi ko ya mag-ulo indoor so kay base bla mambas la pila dang imo bisan tag 5 lang na kapisos damo na isupot man action eden. Ako action bray. Pero TV ara man ta kilala nga nagapanghimo action bray pero nagambal siya nga kinanlan pa nila kumbaga nga ipa-check man bala sa authorities diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Kay basi kibot lang sila kadton sila sa otoridad kag sila ay kapanghimo lang nga makabulig lang tani ang ending sila pa yang malain. Actually damo sa mga nagahimo improvise diri sa aton pro para lang gid nga malikaw dakpon sila. So ang ato na naman sa otoridad naton kay ti medyo mahal-mahal gid man ang ining barrier ambal nila kuno 80 to 100 pesos. Ti bakal ta dira ano pa bakal ta bugas pigado man mga utod naton hangyo ginagmaya consideration in short action eden Correct
Action Bray. Actually, nag-search man kita sa mga online stores sa Action Bray. May nakita tayo ranging from 550 pesos to 600 pesos. Basi pwede na guro yung maprinda. Hindi, Action Bray nakita ta. Do same gid sa kwan sa design nga gin-approve to balas ang Bohol government. Subong man sang angkas na Action Bray. Basi pila kadlaw kibot ko ni may ICC need naman yung butang sa mga helmet so na dapat may ICC kinanglan kun why di pwede. Amo nang delikado na mo. Matamat lang ni. Ang face mask pila kadlaw action hands dapat may ICC manimo. Action Hotline. Amo na yun ako. Sige, Action Eden, balikan tanay karon kay oras ko. Medyo pangilay sa akin, Action Hendrik, kulos moron, so. Action Eden? Observation, Action Bryce, ang patrolling is Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action, Subacolod Action Radio. Action Hotline. Sige, kami ni Action Ilre, Action Henry, way kami bimotor. Tido, hindi kami affected sa barrier nga ini, no? Pero mas napiktuhan ako, nagalanto, Action Hands, sa nagaangkasanay, may nakitaan ko daan nga ang barrier niya. Kita mo ning tarpaulin, ang tarp na bala, ginimo-imo, anyang balay-balay, kagamo ginimo, ay, naka-helmet pa siya, hindi siya kita sa dalan. Action Hotline. Ang travel ito may karon from Bacolod to Binalbagan, amo tong barrier mo nga tarpaulin, ya mo na, ginamo mo na yung suso mong ulo mo sa likod, anong makitaan mo da? Kalulu, oy, gidya mo, porte, gidya mo. Anyways, kabay pa ma-address sa rin tanan-tanan. Last 9:20. Action Hotline. Okay na kita sa igo pa nga oras, sa ngalan sang regular nga Anchorman, Action Art Tayhupon, ini si Action Brian Morden, nagapasalamat gid, no? Karon sa gabi, mahilibati, taliwat sa Action Firing Line. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ang kakulangan ng Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,